Digin si Bigot. Diin ka bigot. Ini ang pamangkot sa mga taga-Silay sa sulod sang pila na kasemana nga wala pa sa gihapon masabat. Binasing Bigot. Sa November 21, 2025, Biyernes nga adlaw. Gigatuan sa isa ka traffic enforcer kag pulis ang Silay ang teacher nga si Jobert Aguilar. Ginpahibalo nga ang iya pa kaisa nga si Arnel Bigot alias Bigot dead on arrival sa ospital matapos mabungguan sa motor. Amo na magambas sila sa ako nga makadto ko kuno sa ospital kay si Bigot na aksidente sa Sea Oil sa may tubang Kamanapla Funeral nga nasubong si Bigot sa Teresita Landonio Hospital ng dead on arrival. Naghingagaw na siya po ospital matapos mabatian ang balita. Naabta niya dito ang dugoon nga si Bigot. Dapat siya, siyempre, nakasubo man, sir, nga, siyempre, ang bako lang, dapat hindi ko pagpabalons ang parents ko, siyempre, high blood, man, kag-diabeteson mo, bako, ako lang nga, na makabalo. Amo na, that's why, nagkagto ko sa hospital, amo na, i-confirm ko nga si Bigot, pero ang itsura sa bangkay bala, kaya siyempre, puno nakadugo, kaya siyempre, aksidente, naamba ko nga doon si Bigot gijaya, siyempre, na ano, kaya si Bigot, kasi siyempre, na ano na sa mind ko nga si Bigot, kasi siyempre, kagkuhan ko nga, paano, ang kinapalsi mo, si Bigot ang aksidente, siya matsulong. Sila muna sa sir. Siya ang nagproseso sang tanan nga mga dokumento para mahaya si Bigot. Hindi pwede pabayaan, pakaisa niya. Amo tayo sa nag-process ko gaya sa kung ano mga kinanlanon. Ikaw, manuman, tanan siya naglakad. Ako gaya tanan, oo. After sa ospital, nagtawag ko sa lasting piece, kagtuan ko ang lasting piece, and then nagkagto pa ko sa police station, and then police station, nagkagtuan mo sa City Health, sala nakuha ko nga certificate sa police station, nabay ka mo ko sa police station, as in balik-balik, kuya sir. Gintagaan nila sang disente nga haya si Bigot pagkasabado nga adlaw. Sa post gani ni Councilor Mike Maravilla, nagbisita pa siya sa haya. Si Bigot abi isa na ka-icon sa Silay City. Isa siya ka barker nga masami nagapakadlaw. Nagabayo pang babae kung kisa, kag halos tanan, nakakilala na sa iya suno sa kay Councilor Romela Amoroso. Very popular yun sa sir. Kaya halos na nga sila yun, no? Nalingaw na sa iya. Okay. Kaya do ka sa job, wala kagahod. Pero may family na siya ya. Kaya abis ang iban, do ka, well, let me say the word, abis ang iban, buang lang na siya balay nga dira, lang nga palaboy. Pero may family na sa mga professional teachers, mga retired principal na ganing gaulikid sa iya. Pero kay by choice, bala sir how, gusto niya lang yung nga dira lang sa dalan, nga amo na iya yung nga pangabuyan. Gusto niya magpasadya, barker, gapasakay siya tao sa jeep, gapatabok, da siya sa Save More, kag BDO, ginang usually, nga ginatineran. Sagwa sang Save More kag sang BDO sa Silay, masami nagkakakita si Bigot. Halos kada adlaw, ari di siya. Gani, do halos kalabanan nga mga taga-Silay, kakilala na sa iya. Nagbulig sa paghaya kay Bigot ang nakabunggo sa iya. Naplastar sang pamilya ni Bigot, pati ang iya nga lubong nga dapat kuntani subong nga adlaw. Alin sa pamahaw sa lubong, pati ang pare nga mamisa na plastar na. Nagpreparar pa kayo mga kita mo sa bulak pa lang, pila itong nagasunod sa bulak, sa mga pamahaw. Anyway, na-ready na gani, sir, ang amon pamahaw para sa Sabado nga lubong. Nag-order na kami sa Melkas Catering. And then ang pare nga si Father Quinto, nag-ano na kami sa nga mamisa sa Sabado sa alauna, sa lasting piece lang. Na-set na kita tanan-tanan, na sir, kaya hindi bang kubla gusto, sir, nga siyempre busy man kung may klase ko. Gusto ko, saptang wala klase, i-settle ko na tanan-tanan para hindi na pala, sir, hindi na kami mayawan, Sang Lunes, nakibot na lang si Sir Jobert. May nagkanto nga mga pulis sa haya pati na ang taga-ilaman nga traffic enforcer. May upod nga pamilya. Ginexplikaran sila nga hindi si Bigot ang nahaya nila nga patay. May mga pulis, sir, nagbulig man mga pulis, ang enforcer sa amo na explicare, may mga ebidensya, mas labi, sir, nga ilag, ang napatay, ilag, pamilya, ilag, tatay.
Isa ka concerned citizen nga presidente sang force multiplier sang Silay City nga si Eugene Esquilla ang nagpabalo sa pulis nga hindi si Bigot ang nahaya nga patay. Si Eugene, taga Mambulak sa Silay, kaingod balay sang 73 years old nga si Nelson Talavera. May nagtimbre man sa iya nga hindi si Bigot ang nabungguan kag napatay. Gani, ginkatuan niya sa haya kag ginexplikaran ang pamilya. Sang nabungguan ang lalaki nga napatay, nakasuksok ini sang itom nga jacket. Ang itom nga jacket kag ginasuksok sang biktima, regalo sang iya hinablos. Ini ang isa sa mga nakapamatuod nga hindi gali si Bigot ang napatay. Nambal ko ang balsamador kundi ng bayo. Di isang time ini ang iyan nga hinablos, gintagaan niya ng luyang at lolo sang jacket. Oo. Itom. Di digto nagmas ang pareho isang napatay nga tao na kag ang bayo ginatag sinablos siya amugid. Ang regalo sang hinablos nga jacket na ginamo to nasuksok ya sa natabuan niya nabungguan sa. So amo to pinakahapos nga pamagi nga ma-identify siya nga siya si Nelson. Kilala man ni Eugene si Bigot kag si Nelson. Si Nelson kuno may mga alom sa guya. Si Bigot naman manubo nga tawo. Ini ang mga kinalain nila nga duha. Kag ang isa pagid sir ang hambal sa kabataan nila nga ang dre nga bahin sang guya may alom no bali duwa. Ti ang sa babaw sang lungon nakita nato ang duwa ka picture ni Bigot wala alom. Kagihan na sino nagtingalap kay nga si Bigot na ang size na sang iyang height way nakalabot 5. Nubo gid siya ka tawo. Nubo na sa iyang taho. Ang mga tawo nga nakakilala kay Bigot amo ang nagkumpirma sa pulis nga siya ang nabungguan. Gani, ang pagpabaluman sa pamilya ni Bigot, nabungguan siya. Pag natingin ko ang picture sang PNP, sang traffic, ginpangita ang tanan niya nga ginasambayan. Digto nga nag-declare ang tanan niya nga ginasambayan nga si Bigot na. Naso nakadto naman Ang mga tawo nga ginatambayan ni Bigot, nag-confirm nga si Bigot na. Samtang nahaya si Bigot, ang pamilya naman ni Nelson Talavera, wala untat nga nagapangita sa iya. Masami aga pa siya nga nagapanglakaton kag kunudto, nagapauli panyaga. Pero sa tung Biyernes, wala na siya makapauli sa ila tub-tub na magabi. Didto na, gingkulbaan ang iya nga pamilya. Si tatay nyo, gagwa ginay ka nagulagaw kun aga. Mabalik na sa puli. Gani siya kakadto, nagulagaw. Amo lagi na opisyon niya. Kadaw-dadlaw ginaya. Oo. Kaya mamuking-muking sa mo. Oo. Tapos wala na siya kapuli pagkagabi. Why kaya sa balaw na sa kamapuli na sa mo ni tagas no siga puli na sa ugtob lang. Oo. Na. Wala na siya kapuli. Why pa sa puli hasta nga gabihan nga kasala na kami pangita diya kay gapuli na sa mo. Tao hindi malagalaga naman na. Oo. Ginpakita sila ni Eugene ang pictures ang tawo nga nabungguan kag dito nila nakumpirma nga ila ini nga amay. Gani ginkadtuan nila gilayon ang haya. Nagsugilanon sila sa pamilya kag ang tanan naklaruhan. Sunod sa kay Sir Jobert, pagkakita niya kung paano naghilibion ang pamilya, nakasiling siya nga mayara gidman sang lukso ng dugo. Gusto ng dugo man sir mo kay gabi kidang ilang nga ibiya sir ya. Makitaan ko kidang nga gabi kidang ilang nga burden sa pagpangita. Gabi kidang ilang nga struggle nakalabos la ko na sa San Carlos sa pangita para sa tatay nila. Pero para sa anak ni Nelson, matapos ang pila ka adlaw nga pangit-anay, napahamtang na sila kay nakit-an na gidman ang ilang nga amay. Oo, mula na mo, nakita na mo, ay, na, tastan lang sa kwan. Oo. Ano? Oo. Ngariya. Oo. Ngaya na mo lang. Napulawan na nila mo, duwa ka na kadlaw, ilan mo pulaw. Hindi mo. Hindi gali mo. Pero at least ang importante sir, nadala nyo di ang bangkay na tatay nyo sa balay nyo. O iba, hindi mo na maglingin na lang blang mo naman sa pangkat. Yan naman, may gano'n nakita ko naman. Pero ang pamangkot, di inaya si Bigot. May nakasiling, nagindala siya sa Talisay PNP kay nagmaoy. Si Councilor Romela ang nag-contact sa PNP pero negatibo. Fake news gali. Pa-check ko gito. Ikaw to nag-check? Oo, Okay, nagpa-check ko. Wala to siya sa Talisay police station. Kaya tingnan mga fake news, yung dakop siya kung kay gamaoy, which is usual. Yun na, sir, whether with influence of alcohol or none at all, gamaoy, ginada sa'yo sa dalan. So, gipa-check mo dito and it turned out negative. Wala to. Arnel Bigot. Bigot is last name niya, Last gina name eh. niya na. B-E-G-O-T. So, wala dito, detaining, Arnel Bigot. Okay. So, the big question is, diin si Bigot. Amo na ang question, diin ka Bigot. Gani,
Napasa na naman ang kabalaka sa pamilya ni Bigot kundiin na siya. Ginpangkantuan na nila ang PNP, ang BJMP sa pagpangita sa iya. Nagalalain man sila, kami mga videos nga nagtuluhaw nga nagahatag sa ila sa paglaom nga nakita na si Bigot, pero sang una pagaliiya ang mga videos. Kami na kayo damo-damo, talaga subong mga fake news kung ano, taniin, kung tato na bala nila, sir. Kasi syempre, sa amon nga family, burden, gidya yung burden sa pamangita, burden, pag sa mga ilang, mga fake news na, fake na mga videos, mga old videos. Pero gano'n, amo na pinakamamangkot yung subong sa inyo. Kung diin, siya sir, diin si Bigot, nagkagto. Gani hasta subong ang pamangkot sa pamilya kag sa mga nakakilala kay Bigot, diin na si Bigot. Ano ayhan ang natabo sa iya.